Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Versace, pour homme, Oud Noir. Iya ni siya ni Versace. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang kag madalom. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have black pepper, bitter orange, kag neroli. Na ang black pepper gahatag sa iya nga pagkakahang. Kag for the mid, we have saffron, cardamom, kag olibanum. No, ang cardamom isa man na ka-spice gahatag man na pagkakahang kag labi na gid ang olibanum kay frankincense na siya, no, do incense na siya gahatag man pagkausok o pagkakahang nga hamot. Na for the base we have agarwood, patchouli, kag leather. Ang agarwood amo na siyang tawag nga oud, no? Amo nang gahatag sig iya nga pagkadalom. Na te angay ni siya suksukon kada gabi para nami ka simutan. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa so naman, bye-bye!